Apat miyembros ng PhilHealth. Sa Balita International, Guatemala gintay og sang 5.8 magnitude nga linog. Sa balita sa sports, 2021 PBA Governors Cup posible ipaisol. Sa Balita Entertainment, AJ Raval naggilibion sa conference bangod sa mga nagapagkamalaot sa iya. Samtang sa Balita Espesyal, mga hindi dapat paghimuon sa social media. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Nobyembre 19, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Iden Aboso. Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Sa alas 3, karon nga kagahon ang low pressure area ang katapusan nga nakitaan sa kalayon nga 205 kilometros na sidlangan na aminhan na sidlangan sang Virac, Catanduanes. Samtang ang northeast monsoon ang parahan man nga nag-apekto sa northern kag central Luzon. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang localized thunderstorms. Mahuyang tutub kasarangan nga huyop sang hangin kaya naminhan na silangan ang mamabatsa naman sa bugos nga isla sang Negros. Samtang ang adlaw na butak las 5:40 kaina, magatunod naman las 5:18 karon sa hapon. Ang temperatura yara sa 26 degrees Celsius tubtub sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Pampatangkad, pampasigla. Is November 19 kag 36 days to go until Christmas. 43 days to go until New Year, no? Sadya gini Aksyon Iden kay 2022, isa ni sa mga naka-exciting naman. Nga tuig para sa mga eleksyon. Ya. Medyo masiling naton nga amo niya ang kuan mo favorite pastime sa mga Pinoy. Ang lalisay dira sa kapihan, ang subong ga level up na. Inaway sa social media. No? Dugay makitaan sila mabiluslot na ng kilid. Binuslot man. ng kilid. Hindi man Grabe, no? Inaway sa social media, mga balbalanay doon sa social media, ang ano pag ginapanawag na ang bastusanay. Bastusanay na lang. Mula hindi ko lang masawaan, bala nga doon nasubuan ako bala nga ang eleksyon kung nagahimo sa aton nga bastos. Oo. Ha? Kag may ano nga bastuson ka. Oo, bala mo na nga siling ko bala nga kung hindi ka gusto bastuson, hindi ka magpamastos. Hindi ka na mahinta. Hindi ka lang magintra. Basa ka lang daa. Pero sa amon nga basa lang kami galing kay kisa nasubuan ako bala sa sitwasyon nga ang mag-amiguhay nagamuna ni di bala sa una mag-amiguhay kamo subong perting inyo nga yaw-yawanay hindi namin mag-amigahay kamo perting yaw-yaw tungod lang sa amuna perting ang yaw-yawanay inyo nga daw matyagan ko do kamo iyang kandidato. Hindi mga mo kandidato or right hand bisang kandidato o kung ikaw abing pinansyer sa kandidato. O kung pinansyer ka bisang kandidato. Na ano naman. Hindi daw ikaw gida yung baka-baka, patay-patay. Gani man. Up to the point nga mang bastos ka na ka mang away sang imo nga mga abyan na lang sa una. Kada mo isigin agyan nyo, tapos tungod lang sa amuna, amo lang iawayan nyo. Nga naman to yung labot sa inawayan nyo, kaya wala to yung kabalo, nga nag-inaway ka mo tungod sa iya. Pero hindi ba sa bisan sa presidential elections na ba? Di ba may mga grupong mga BBM, Leni, Robredo, nagabalbalanay. Oo. Hindi ka balbalanay, hindi sa social media ang gisa. Hindi mo nakilala, gani sila si Leni, hindi mo nakilala si BBM sila. Gani. Ha? Sila lang yung naghihahagi, kakwan. Pero grabe, gidi action boy, kabalo ka naman daan, diri sa Pinoy bala. Do, it's a serious matter, gidi basta politics. Anong serious? Magiging serious ba? Gina serious gani in the sense nga ti niya. Oo nga. May ginatanaw sila nga pabuton sila mo. Oo. Hindi serious in the sense tanay iblang nga seryoso kita sa pagpili sa kandidato. Oo, in a sense yung fight gidya sa ila, gidya yung nakatihan. Bahala na, bisan magkainano. Gina seryoso na nila yan, kasi may ari di sila yung may ganit di sila, may hindi ba? Pero
Believe mo connection boy sa iban nga maskin mga wala ganit blat. May Oh. maprinsipyo, May ara ya ego, kadamo ya. Kadamo man sa Pride. amo sina, no? Oo. Inas lagi lipos lang. Mm-mm. Or pinakamahimo la is kinakampanya nila ila kandidato. Oo. Niyang nagabalbalon mo pa yang sa piyak. Ang kontra, Walang alam. hindi namin, oh. Kilaw ay gid ya. Pero sang Dugay galing mata. kiti, Dugay matapos election. galing kiti sabdon ka man nagdamo si iba. Hindi mo sila kablang hindi ipagbalbala ang kontra na iya pagkakampanya lang imo kandidato, hindi ba mo na matanin namin. Yes, oo. Nya presidente ganyan mo man. Oo. Siya galing ka pamira pa to. Yung presidente ganyan Wala, mo man. hindi pangalanan, pero Katag. mango na gini, hindi ka kilala. Ay, do ihambal ko pangalan. Ah. Katag na ginaya sa kwad. Walbal niya si BBM. Ano, hindi makuya, wala mako, ano. Doon ka bata na sila, no? Sa ila. nga. Balbalo mo si BBM. Walbal. Away nakatag na ginaya mo sa iya nga pagplastar blado. Matyaga mo, nago-nago ka pa sa mga muna. Pero hindi man mo, huwag ka magpanago. Well, what I mean is, kung may kandidato, kay kampanya lang kandidato mo. Oo, hindi na lang to yung daligang isa. Kaya kaya mo ginakisa ang, sang Pinoy action boy mo. Kaya para, do kumbaga makabawi siya bala. Ilabtan ito yung piyak niya. Ihambal yun niya. Sang lain to, blagit presidente siya mo. Oo. Hindi niya. Wala ganito Amo na yung nakatanaw ko vlog sa Lidan nga. Ang pinaka ultimate, ang pinaka best example basang what are we in power for? Using your power, your position bala. Yung namin ba ilan ang eleksyon dai ba? Kuan na das dapat lagana das na magdaog kuan tay. Kusumpaon tay. No? Bala, hindi ka na bala. Lambal mo bala, ma-retire ka na. Gane. Sumadlagan kasi na doon. Na. O standby nanay sa mga balita lokal. Agapasimbangwa, mapugaw nga. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, ginkilala ang siyudad sa Bacolod bilang most business-friendly city sa ginpatigaan nga 47th Philippine Business Conference and Expo sa Philippine Chamber of Commerce and Industry sang kahapon nga adlaw. Sa virtual awarding ceremony sa Global City sa siyudad sa Pasig, nangin kabahin ng Bacolod sa napulo ka mga highly urbanized city nga finalist nga ginalakipan sang Baguio, Angeles City, Cagayan de Oro, Davao City, General Santos, Iloilo City, Lapu-Lapu City, kag Mandawi City sa Cebu, Olongapo City, kag Zamboanga City. Ang virtual ceremony ang gintambungan sa mga negosyante kay iban pa nga mga sektor, ilabi na ang mga opisyalis ng siyudad nga ginpamunuan ni Mayor Bing Lunardia kadungan sang luncheon meeting nga ginpatigaran sa lobby sa Bacolod City Government Center. Ang award ang isa ini ka indikasyon sang maayo nga pagdumala sang karon nga administrasyon sa pag-attract sa mga negosyante sa piyak sang nag-igo nga pandemya. Sa rebuluan nga antes pa mag-igo ang COVID-19 pandemic, ang siyudad sa Bacolod ang nakarecord sang pinakamataas nga business registration sa tuig 2019 nga naglambot sa 25,627. Ginaabi-abi naman sang labor group nga General Alliance of Workers Association ang pasidungog nga nabaton sa Bacolod City nga most business-friendly city sa Pilipinas subong nga tuig 2021. Sa interview sa Aksyon Firing Line ginpahayag ni Gawa Secretary General Winnie Sancho, wala sang duda nga maayong intensyon sa ginkilala ang Bacolod bilang business-friendly. Pero sa ilang nga sektor sunod kay Sancho ang business-friendly nga ginatawag kun maayong negosyo kag productivity. Sa karon sunod kay Sancho, hindi pa makitaan ang maayo na ang negosyo sa syudad kag maayo lamang nga negosyo sa sektor sa mga food delivery riders. Para kay Sancho, matawag nga business-friendly ang lugar kung wala sang exploitation kag reklamo sa mga worker. Pulitan mas snowball ni siya pero at this point in time hindi pagit man ta makasiling nung ang atong economy, mga business naka-scale up na. Kaya ang nakita naton subong Brian nga the most profitable business sa muning delivery sa mga food kuan bala o mga pagkaon. Gawa Secretary General Winnie Sancho. Samtang ginpasalamatan ni Mayor Bing Lunardia ang suporta sa mga negosyante sa siyudad sa Bacolod matapos makuha ang award bilang most business-friendly city sa bilog nga pungsod. Suno kay Lunardia,
Ini nga pasidungog ang nagapakita lamang sang nagakaigo nga pagsalig kag kumpiyansa sang amo nga sektor sa iya administrasyon. Dugang pa sang alkalde sa piyak sang epekto nga ginadulot sang pandemya, ginatutukan sang gobyerno lokal ang paghimo sa matikang para sa handom nga pagbangon sa ekonomiya paagi sa padayon nga bulig kag kooperasyon sa amo nga sektor. Base sa datos sa syudad, nangin top investors sa Bacolod ang SM Development Corporation, Park Inn Hotel, Yanson Group, Ayala Land, Mega World, Rockwell, Vista Land, Cebu Land Masters, Robinsons kag City Mall. I would like to point out that aside from land access, business fees and all this that increase, our business registrations before the pandemic came hit a record high of 25,627. Si Mayor Bing Leonardia. Sa iban pa nga balita, lukaluyag na ni Governor Aksyon nga buksan ang mga borders sa Negros Occidental kag Oriental apang dapat mangin mahinalungon rason nga ginmanduan sini si Provincial Administrator Attorney Fando Diaz II nga makig-angot sa Oriental agon mahiwalaan kon ano nga mga borders ang buksan kag ano ang ipatuman nga protocol nga mapasiguro nga manginhilway ang mga pasahero subong man ang mga padulungan nga lugar. Sino kay Aksyon ila paklaruhon kung mayara sa mga requirements agon ma-monitor ang mga pasahero bangod hapos lang ini kon point to point ang biyahe kag hindi na mag-pick up sang pasahero ang bus kung may mga nagapapara. Dugang pa ni Aksyon, ila tinguaan nga mapadasig ang istoryahan sa duha ka probinsya agud mahapos na para sa magabiyahe. Ginklaro naman ni EOC Executive Director M. Ang nga hospital-based lamang nga mga healthcare frontliners kag city health frontliners ang ginbakunahan sang COVID-19 booster shots ang Miyerkules nga adlaw kag inumpisahan ini sa bahin sang Ayala Mall kahapon. Suno kay ang ini nga booster shots ang para lamang sa mga medical workers kag wala pa diri malakip ang iban nga mga sektor. Dugang pa ni ang sa guidelines sa paggawa sang gobyerno nasyonal, Disyembre 9 pa gintalana ang schedule nga pagbakuna sang booster shot sa mga senior citizens samtang Disyembre 13 naman ang schedule para sa may mga comorbidities. Sa datos ng EOC, siyudad sa Bacolod mayara sang kabilugan nga 16,400 tanan ka mga medical frontliners nga ginapawot maka-avail sang COVID-19 booster shots. For healthcare frontliners, nag-start kahapon, November 17. Pero hospital-based lang. We allocated vaccines sa mga hospitals based on the number of frontliners nga ara dira sa mga hospitals. Sa katapusan nga balita lokal, panugyan naman ni Negros Occidental Governor Aksyon sa mga ginikanan nga upda ng ilang kabataan nga nag-edad 12 tugtog 17 anyos kung magpabakuna kontra COVID-19. Sino kay Aksyon, importante ang presensya sa ginikanan o kung guardian sa paghatag giya sa ilang kabataan, ilabi na sa pagtuman sa requirements nga ginatalana sa Department of Health sa pediatric vaccination. Dugang pa sa gobernador, madamo na sa mga local government units ang nakabakuna sa pediatric population with comorbidities, apang padayon man nga natutukan ang pagbakuna sa general public agud malabot ang herd immunity. Nagligan ng Oktubre 29, ginsugdan sang gobyerno probensyal ang pagpabakuna sa mga edad 12 to 17 anyos with comorbidity sa Teresita Halandono Provincial Hospital sa din Aksyon na isa sa mga opisyal nga nagsaksi. Sa Miyerkules ginpahig sa DOH nga posible naman nga umpisahan ang pagbakuna sa mga kabataan edad 5 to 11 anyos sa tuig 2022. Even diba 12 to 17, they have to be accompanied by their parents. More so if we start with the 5 to 11. But you know what? My focus now is really the original sectors. No? We really have to ramp up the numbers of individuals. No? Ang kabahin sa pagpahayag ni Governor Aksyon. Booster shots para sa general public, posible sa masunod pang tuig. Samtang mga manunudlo nga magapakigbahin sa limited face-to-face classes sa kolehiyo, dapat miyembro sang PhilHealth. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon,
kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada. Humalin sa tuig na naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Conipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala ito damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why ito may nag-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, ito ka nagdamog ko dito at that time. No, singpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog isa nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio start. Na lupus. Ang lupus nagkakatabo ko ng imo immune system nag-aatake mismo sa imo tissues kag organs. Ang mga pasyente nga may lupus, may malubo nga level sa vitamin D sa ila dugo kag posible Sola Mabarnatsa, mayong aga sa pangyaman sa barangay Handumanan, especially kay nanay niya. Enrique Caballo Subaldo, no? Kaya J. Barreto, good morning. Ati Hakim Iriman, Jonel Halyurina, Aksyon Boy Aslang ko, wala na si Aksyon Dorel. Ara si Aksyon Dorel, nag-aboso sa. Nagbakasyon lang to kadali. Hindi to magkuhan na basi na Monday, ari naman to di siya. Nagkuhan lang to, si Aksyon Dorel, nagkuhan lang, unwind, nag-recharge ng mabalik to di siya. May importante lang gito nga kantuan, no? Maloko mo kami di sa station, may ara kami na di nga makuan mo mga vacation leave na may mga nga ginapagamit ginaya sa station
sa diri sa amo, no? Ang mga vacation leave na. That's why nga si Doral nag-avail man sina. Ara siya, ano? Don't worry. Chris Banson Fasinabo, kay Leo Sukamo. Good morning, man. Kay migot naman Leo Talaban, dira sa Barangay Manghanoy, Sala Castellana. Kay Maria Luisa Luing Melos, good morning sa imo, Luing. Ano rin na awanto bilang hoy. Good morning, man. Pretty Mahilom, of course. Philip Alon Sagay, good morning sa imo. Wings Gilly Morales, kay Abi kay Nat dira kay August. Good morning, no? Sige. Dali lang gid ha. Kay Jocelyn Song Comedia. Maayong aga dira sa imo. Georgia Gargasiran. Good morning, world. Grabe ba? Homa Lumena. Kag kay Teresa Linakayaw, Melvin Piniafiel. Dahil na magbato malabago. Siling ni Ahadako, Jocelyn Song Comedia. Congratulations, Bacolod City. Another achievement naman sa idalom sa administrasyon ni Mayor Bingley Dardia. Ala, Jocelyn. Kigan kayo na karoon ni Bebot. Sige Good morning sa imo yada. No? Regards na kay Bebot. Medyo okay ni sila yung kuha na magulutod. Kung respetuhay lang bla, kung din ka, dira kaya no? Kung saya, kung din, dira man niya no? Respetuhay lang. That's very, very good, no? Kay Miss Jinky Dialagdon. Oy, ahada ko, Maria Murayama. Basi makakuha karon basi may chance karon na yada, no? Swing to karon sa kuan Maka-swing to karon sa imo to lugar, no? Good morning dira sa imo. Malala si kuan. Si mami mo Marjun kasi maka-swing to kag mabisita matanaw to ano? Sige. Si Jen Biligorio, dinay kakiga ka auto di Jen nga ako nga kuan hindi ko makita ang kompleto nga ngalan da kung basta lawig. Camilo, no? Jen Biligorio Camilo, good morning man sa imo. Bia Jonathan, may aga sa imo. Saan mo to nakita ang saan mo to yung picture to Jonathan sang anak ko. Kay para nga makapamangkot ako, no? Pamangkot matang bisa mo. Sige. Sakay Beboy Villasordra, good morning man. Kay satan nga mga katapos ang EFC, no? Energy Fans Club. Halin kay Miss Jinky, kay Jody Alagdon. Lolot Dialagdon kay sa pamilya naman ni Miss Jinky dira sa DSB. Good morning good sa inyo, no? Salamat sa padayon nga pag-monitor. Dira sa kay Raymar Swato Imperial, kay Mar Olap, ka Alma Oligon, Cyril Summer Aguilion. Good morning, no? Kag Erwin Dicatorio Gonzales sa may Barangay Maaw. Dira kay Giselle Franco, good morning man sa Barangay Maaw. Mga kasimanwa ko dira sa sa Bago City, no? Especially sa mga classmates ko man, no? Sa batch 81 sa Ramon Torres National High School, no? Good morning gid sa inyo. Sa kay Jordania Sarmiento Puig Lazaro, good morning man. Dira sa mga vendors naton dira sa Libertad Public Market. Maayong aga dira sa inyo sa Burgos Public Market. From time to time makapaburgos ako may ginabakal ko sa dira man sa may Hutuda Terminal, sa may Barangay Handumanan. Good morning dira sa inyo. Mga ka-aksyon naton dira sa Barangay Handumanan, maayong aga sa inyo ha. Kag subong sini dili sila ni Dud subong ka parte sang Bacolod man. Nagalagaw-lagaw ni sila no? Sa akon man mga kopdanan sa Parole and Probation Office number 1 sa mga volunteer probation assistants, no? Sige, dringadaan pa balon na kamo sa Facebook pa lang nga may meeting kita, no? Sa November 25, no? Ma-meeting kita November 25, that's Thursday next week, no? Parang makakilit anay naman kita. Medyo observe lang gyapon sa aton sini nga health protocols mga ka-aksyon. Sige, standby na kami sa aton nga mga balita national.
Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pulso ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:31 sa detalye na sa aton nagapanguna ng mga balita nasyonal. Sa inik breaking news mga kaaksyon, napatay nilang kagahon si Cebu City Mayor Edgardo Labella sa edad nga 70 anyos. Suno kay Acting Mayor Mike Rama, las 3 kainas ang kagahon sang napatay ang alkalde base man sa kumpirmasyon sang pamilya. Dungang pa ni Rama, antes napatay si Labella, makapila ka beses na ini nagbalik-balik sa ospital bangod sang pneumonia. Enero sining tuig na ospital si Labella bangod sa ear infection nga nagresulta sa sepsis kag blood infection. Sa detalye naman sa ato nagapaguna ng mga balita nasyonal, ginalantaw nga sa 2022 pa maumpisa ang paghatag sa booster shots sa general public. Sunod kay Dr. Rotjean Solante, miyembro sa vaccine expert panel sa gobyerno, prioridad sa karon nga matagan booster shots ang mga health workers, sunod ang mga senior citizens kag may mga balatian. Ginpahatag ni Solante, lain ang senaryo sa general public bangod hindi mataas ang risgo ikumparar sa una nga 3 ka prioridad. Tiyaligdan nga Miyerkules nang umpisa na ang paghatag sa booster shots sa mga health workers. Sunod pa kay Solante, hindi parehas sa health workers, posible hindi pagtugutan ng mga ordinaryo nga pumuluyo nga magpili sang brand para sila booster shot. Sa karon ginahimo ng guidelines sa paghatag sang booster shot sa mga senior citizens kag immunocompromised ang ginapaabot mag-umpisa sa masunod nga semana. Ginpahayag naman sa Commission on Higher Education nga dapat ang mga manunudlo kag non-teaching personnel nga magpakigbahin sa limited face-to-face classes sa kolehiyo kag universidad ang mayara sang PhilHealth. Sunod kay CHED Executive Director Attorney Cinderella Haro, isa sa requirements ng CHED ang dapat makarehistro sa PhilHealth ang mga teaching kag non-teaching personnel ug kung ang mga estudyante nga magapasakop sa limited face-to-face classes. Ini matapos ang ginpamangkot kung bala may assistance nga ihatag sa estudyante kag manunudlo sa tion nga magpositibo sa COVID-19. Ginpatag ni Haro sa tion nga mag-COVID positive mayara na sang benefits nga matanyag ang PhilHealth. Sunod pa kay Haro, yan na requirement ng mga eskwelahan nga sang isolation facility sa pagbalik sang klase. Sa mga duwa natin nga balita nasyonal, ginpahayag naman sa presidential aspirant nga si Senator Panfilo Lacson
nga ang pag-file sang diplomatic protest sa angot sa panahon nga pagpasilabot sang Chinese Coast Guard sa West Philippine Sea ang hindi ini nagakaigo agud masulbar ang problema. Pagkatapos sang pagbomba sang tubig sang Chinese Coast Guard sa agud nga tabugon ang mga lokal nga mga barko nga naga-resupply sang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal, ginpahig nalakson nga ang pungsod dapat makig-alyansa sa mga pungsod nga may mabakod kung mabaskog nga mga military capacities. Sunod sa kay lakson nga hindi sila satisfied kang ila diri nga pulisa amo nga makig-alyansa sa mas mabaskog nga mga pungsod ang may ginatawag nga militarily strong countries. Sunod sa pagpahayag ni Lacson, mayara man sa naga-eksister na nga bilateral agreements upod sa sini nga mga pungsod. Ginduga pa ni Lacson nga siya kang iya running mate ni si Senate President Vicente Tito Soto III ang nagapananawan sang balance of power sa mga pungsod. Sunod sa iya nga Pilipinas, dapat nga hindi ini ibuli lamang sa iya kagulingon nga teritoryo. Sa piyak nga bahin, si Soto nagpahayag nga ining nagligad lamang nga insidente, isa ini ka daw hindi maayo nga sinyales. Sa sinisahi sa sitwasyon, ginpahayag ni Soto nga ang Mutual Defense Treaty sa Estados Unidos dapat na nga gamiton. Ginhatagan naman sang COMELEC sang dugang ation si Presidential Aspirant Ferdinand Bongbong Marcos para magsabat sang petisyon batok sa iya kandidatura sa tuig 2022 nga eleksyon. Sunod kay COMELEC spokesman ni James Jimenez, nagarag ang COMELEC 2nd Division sa anay senador sa tubtub Nobyembre 22 para magsabat. Dugang pa ni Jimenez, kapin 5 ka mga petisyon ang ginfile sa COMELEC nga nagapamatok sa kandidatura ni Marcos bangod sa ginaligar misrepresentation sa iya gindeklarar nga wala ini na convict sa offense nga may penalidad nga perpetual disqualification from public office. Sunod pa kay Jimenez, pagkatalakayon sa COMELEC sa Nobyembre 26 ang meritos sang petisyon. Sa iba pa naton nga balita nasyonal, nakakuha naman sang dako nga boost sa kay Aksyon Demokratiko nga partido ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso ang formal nga designation sang Alliance for Isko Movement bilang multisectoral arm sang political party nga gintukod ni Senator Raul Roco. Si Moreno, ang presidente sang Aksyon Demokratiko, kag si AIM President Freddy Go, nagpirma sang Memorandum of Cooperation sa isa ka simpleng seremoniya ang giniwat sa Manila City sa sininga semana kag insaksihan sang chairperson sang Aksyon Demokratiko nga si Ernest Ramel kag AIM Chairman Bong Ignacio. Nagtambong man sa pagpirma ang mga convenors, officers kag chapter coordinators sang sining Sectoral Alliance Group. Si Go nagpahayag ng AIM ang bugos nga suporta sa kay Moreno bago nagapati sila sa isni mabaskog o kung mabakod nga potensyal nga epektibo nga pamunuan ng pungsod sa sining panahon sang pagpanghangkat. Si Moreno nagpasalamat kay nag-encourage sa AIM nga padayon lamang ang pagdugang sa ilas ni nga mga miyembro samtang nagatingwa sila nga makumbunser ang madamo pag nga Pilipino nga suportahan ang isning nga presidential bid. Sumuman sa isning running mate ni si Dr. Willie Ong kag ang mga senatorial bet sang Aksyon Demokratiko nga si Carl Balita, Samira Guto kag Jopet Season. Ang AIM isa ini ka volunteer group nga ginatapuan sa mga individual kag organisasyon nga nagasuporta sang buhay at kabuhayan nga agenda ni Moreno. Ang grupo ang may mga chapters kag miyembro sa bilog nga pungsod nga aktibo nga nagatipon kag nagapabakod sa suporta para kay Moreno agud masiguro nga kadalagan sa 2022 election. Sa katapusan nga balita national, sarang pa nga mag-apelar ang mga ginakakas nga party list group applicants at COMELEC sa Supreme Court. Sino kay Attorney Eliza Sabile, David sang Education and Information Department sang COMELEC, mayara pa sila sang remedy nga mag-file sang injunction sa Supreme Court. Ginpatag ni David nga kon na mayara sila sang temporary restraining order, pwede sila nga mapabilin sa balota. Unang ginbasura sang COMELEC ang 126 ka mga application para sa party list registration antes sang tuig 2022 nga eleksyon. Sunod kay David, pila ka mga aplikante nag-file sa motion for reconsideration sa COMELEC pero iningin basura. Lakip sa rason sa pagbasura sang ila application ng mga religious sector o kung denomination, organization o kung association organized for religious purposes, advocates violence, isa ka foreign party, kag nag-untat sa pag-exist sang kapin isa ka tuig. Ang duga naton nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Kaya Kaya ginagaman amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat Good morning! Sa liwat sa atin sa mga ka-aksyon. Good morning man nang nagagawa din sa ako niya si Fernandez Eric. Hello, good morning. Ante sila si Erla Vega. Yes, Erla Vega, hello. Ma'am Christine Menyes Villalobos, good morning. May agaman ko no kay Ma'am Chinky Dalagdon, kag kay Ma'am Vanessa Mayo, kag sa tanan nga members sang fans club. Randy Archaga Santisas listening and watching kay Arak sa Facebook. Thank you so much. Rachel Evangelista, may agaman kay Franco Villanueva Osorio. Good morning man, Action Boy kag Action Eden. Thank you so much sa pagpamati. Please gali Ma'am Rona Rihida Trava, may agaman. Please i-share gali ang amon sining Facebook page. Kay kung i-share nyo kasi mag-init ang ulo namon ni Sir Boy kag manghatag kami. Amo na. Mga taga Bisang. Sang kamayuhan. Sige. Send Gcash, pwede naman tag-5. Gabaton man Gcash. Kanami isang cake nga ginimo yun. Yes. Kaya, ay wala man nagsulod. Nasa Batman ni si Junel. Oo, sabat mo. Jocelyn Libon Dispoho, good morning man. Kagaya, Turko Jungko. Torks! Wala yung nasabat ang pamangkot. Ito gapo na. Ano ganito? Basta. Anong pamangkot ko ni siya? Dumduman siya. Ano haw pamangkot mo haw? Gatinigulang ka na haw. Dali mainit ko, hindi ko man karon pagdumdumon. Lipat man gali. Pero may ginambal ka kay Torks gapon. Okay, hindi ka dumdum 42 ka pa lang. 42 man, 41 pa lang. Tamaan mo man ko na, ano man ni si Chintahon. Chintahon. Na-share na ko ng Rona. Yes, perfect. Please, ang iban man, i-share nyo man sa inyo sila mga group, sa inyo sila mga friends. Kaya encourage nyo sila nga magtanaw. Kaysa subong nga panahon niya. Hindi lang niya pag-support ang pagtanaw sa balita, Action Boy mo. Kundi para ma-educate man kita tanan. Wow. Nabawi man. Hindi lang direct. Kaya nung labot nyo kung sweet si Edu Manzano kasi kada mo issue Chiripay Picachi. Oo. Na-meet ko na siya si Chiripaya daw. Paano lang? Mga hubin pa pala sila. Mga bata pa. Do ka ano man sila. Do ka namin man. Si Ihada Maria Murayama. Yes. Yes, Maninoy. Ara siya today. Oo, namin live band to today. Wow, bongga. I'll try. Kaya may mga kantuan ko karon, may mga kantuan ko karon. Oo. Mas-start karon na akong journey at 12 noon. Wow. Journey. What a journey it has been. Kabalo ka mo, kasi ako niya Action Boy, amo na gani nga kung aga lang na di siya ya. Pero, Lunes hasta Domingo. Kung aga lang.
Sumungan ito tayo ko kayo do ka kongid. Anyway, may nga ako karon may laktan ko karon malinda as 12 sige na sa hapon. Wow. So kung Busy ba? makakuan karon, maka-chance karon mahapit ako dito. Hindi na lang mo sige na kambal kay karon. Kaya para nga gatag lang kung sa akon ko lingon bala sa nga ano pa nang ng schedule da. Okay. Sige, Para ma-schedule ko na nga daan kay kung hindi lang masulod na pinsar mo dahil mo to kadto. Hindi ka ma-schedule mo na ay may kaladtuan pa kulisan mo ni para. Okay. Sige. So later, possibly. Kaya hindi ko sigurado sa mga last ko kaladtuan. TGIF kagid. Hindi ko kadto sa mga last ko kaladtuan basi ibla kun mabanga ka ba? Gani basin ka balamba kada karon nga I'll try later pero nagprepare na sila gali kaya wala ari na do I'll try gid tapos nagamba siya daan nga kung na-schedule na ako ay may kadto ako na tapat kay karon. Schedule mo gid properly. Wow, kalami sang cake. Mga kuan guro, mga may ara ko karon Gusto naman nga Friday. may emit ako karon nga mga 5 o'clock kabalong ko sa hasta lang tamo ni oras. Yeah, hasta lang tala size kay Hindi man alas 6. Ay, hindi ro. Ara ko sa mga 7:30. Okay. Kaya nga ako ni emit na medyo tigulang naman hindi man kapagabi gid la. Okay. May curfew. Cinderella. Hindi man curfew kundi nga hindi nakagwanta magpulaw eh. Okay. Okay. Ako, galing kayo na duty ka man boss eh. Yeah, so, doon ka very 4 a.m. Subong nga dahil nga si Mana, doon ka pala duty nga dahil siya. Yes, oo. Doon ka pala, si Aksyon doon ka very pala absent. Amo ko na daan, yung wala kami, di ba, ka pala absent. Isa lang kadla. Isa lang kadla, pala absent na yan. Oo, nakita ko to sa Asik Falls. Nakabangga na. Sige na pa-enjoy na siya dana. Kaya after 4 years, nakapauli siya sa Diablo. May na makapulit to sila after 4 years. Hindi man lapagidlawon siya itong mga pumuluyo. Mga pumuluyo. Pumuluyo sa midsayap. Ano ba? Pumuluyo sa midsayap. Yes, oo. Gaya pa matima na yan si Aksyon Dore. Kaya sakot siguro sa iya nga sakot pa to siya Sa iya guro nga nang karon pag-explore sa syempre sa lodlaw na tanan wala ara siya sa work tapos sa ano lang apartment tapos this time work. Guro na explore yan to guro kang lugar. Exhausting itong iya nga siningat ang lugar nga madugay niya na imabalikan. So base may mga pagbag-o bala tigin explore nga siguro. True. Kadasig lang nga ni kaya sulit mo puli na to siya mo. Kadasig lang sang tiyempo sa mga inadlaw, no? Grabe, bongga. Swerte. Yehe, anong yehe? Ay, Sino? busy si Kagawad, Boy Duran. Ang bali Ma'am Star Mayo. Yes, bala ma'am, very busy. Ini siya, kung dira na siya na-assign sa Rochester, Minnesota, ma'am, do si Santa Claus na ni siya kay bisan tugnaw ni suungon ini. Tugnaw. Basta, kayo ang Balila Action Boy sa Rochester, super cold. Ginato ko na Rochester, Minnesota. Parts ang, dira, mga super cold. pilaihan ang ang coldest temperature nila nga na-record man. Ate si Ma'am Van. Nagigyan may mga kwantos naman ito, mga minus, mga negative 19. Oo, mong gano'n. Sus! Gala mo. Makalakakas na yung dulungan mo yan. Yes, ang iba naman nagagamit sila petroleum jelly. Tapos iba ng mga ear muffler gina sila. Yes, oo. Otherwise, ang dulungan mo makakas na. Alam ko lang, sa mga pag nanay mo ito Pinoy, pero dito ka balaga, diin ka naman, nakakas. Nagrago mo, diin ka naman, ay, bagi ka kasundulungan, kuya. Ang laing na makakas ang ilong mo. Alam ko lang, Oo, may posibilidad na yan kung tama ka tugnaw. Wala, no. Pero, Action Boy, ang ilong ang wala nag-untat grow. Galit. Gracias, Hareta Horvidalia, dira sa Silay City. Good morning. Sa Julius ni Aya, dira. Good morning, no? O, sige, standby na kami sa aton dugang nga mga balita. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio stations. Sa detalye na sa Balita International, ginigo sang 5.8 magnitude nga linog ang capital sang Guatemala. Abang sa karon wala man sa na-report kami dalag ko nga mga damages. Ang linog ang nag-iigo 45 kilometros na silangan sa coastal area sang Puerto San Jose, Guatemala, malapit sa border sang El Salvador.
Sa negosyo, ginparayag sa Cebu Pacific nga nagdugang sila sa mga flights sa anom ka domestic destinations sa Boracay, Bohol, Cebu, Cagayan de Oro, Davao, kag General Santos kasunod sa paghalog sa travel restrictions. Ginanunsyo man sa kompanya nga may siyam ka flights kada adlaw ang Manila, Boracay, Manila umpisa Nobyembre 22. Sa masunod nga bulan, tag-anong naman ang flights pa Boracay gikan Cebu. Ang flights naman sa tunga sang Bohol kag Manila ang himuon nga 12 ka beses sa isa ka semana o kung 2 ka beses sa kadlaw umpisa Nobyembre 23. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 50 pesos kag 28 centimos, Singapore dollar 37 pesos kag 6 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 45 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, naghilibion ang sexy actress nga si AJ Raval sa ginpatigan nga virtual media conference para sa bag-o sini nga pelikula matapos ginpahayag nga kadamo sa mga tao nga nagapakamlaot sa iya sa piyak nga nagahambal siya sang tuod. Suno kay Raval gintestingan niya mag-explain ug galing wala sa gihapon na intindihan sa mga bashers. Wala naman nagsugpon pa sang dugang nga sabat si Raval bangon nahadlok ini nga mas misinterpret siya sa mga tao. Madumduman nagwa ang ngalan ni Raval sa pagbulagay ni Aldra Abrenica kag Kylie Padilla kag karon ginaaligar naman nga may relasyon ini kay Diego Loizaga nga nobyo naman ni Barbie Imperial. Ginpahayag naman ni PBA Commissioner Willie Marcial nga posible paisol ang pagbukas ng 2021 PBA Governors Cup bangod wala pa makabot ang pila ka mga imports diri sa Pilipinas. Sunod kay Marcial, Nobyembre 28, gintala na ang pag-umpisa sa Governors Cup nga mag-feature sa foreign reinforcement matapos mapatigan sa liga sa duha ka sunod-sunod nga All-Filipino Conferences. Tugtog Miyerkules, 5 pa lang ka-imports na nagabot sa Pilipinas para magpasakop sa PBA. Balita Espesyal! Alright, thank God it's Friday sa atin sining mga ka-aksyon. Happy Friday! Kung Yes, happy Friday! Kung wala pandemic, look forward yung karon nga tiksanay na ningati. Karon na. Shite ya. Kanay to karon na. Yes. TGIF ta. TGIF. Kaya wala sila yung mga ubra buwas nga Pwede nga adlaw. TGIS lang kuya. Thank God it's Saturday. Kaya kung Sunday, although ari ka di medyo aladlaw pa. Aladlaw na. Yes. Pero nagabugtaw yung pulas 4. Kaya at least hindi ka dahil hindi ka obligado nga magbangon. Oo, kag mamubo dayon. Hindi ka lang ano, ka-relax-relax. Laton ka, pulo Facebook ka, lampang ka da sa cellphone. Pagka alas 7, dahil mo na bangon. Yes, oo. Pero amo gina-action ba, gina-look forward. Kung Saturday hapon, gina-look forward ako na. Ako, thank God, it's Saturday. Kay Sunday po sa hindi ko mabugtaw, alas 4. Ako hindi, one time lang nakalakat ko sa Hinubaan. Tapos aga pa nang bugtaw kami aga pa. Kaya nalakat mo sa baybay, kaya manita kami isda. Oo. Kalakat sa baybay, ti aga pa mo. Dugay nagbutlak ng adlaw ko ba mo ning na-miss ko ba? Pila man daw talag sa ko kita sa butlak di sa ba, adlaw. no? Pagsulod mo diya sa station. Dulom pa pagwa mo tagi-ti ng init. Oo, pwede ka kita sunrise. Hindi kita sunrise yes. no. Talag sa lang takita sunrise. Amo man nagulong rason ay nga mas kaya mas namian kung magtan-aw sunset. Ikaw. Okay. Kaya ba ko, ay, sunset. Sige, buwas naman. Okay, matulog ka na. Basta man matulog na, kaya alas 4. Sige, doon nga pala tulog ni siya. Yes. Tawag mo na siya, alo. Ang wala naman lang time mo ba lang mag... Alo. Ang wala naman lang time mo magtulog. Wala ha. Pero... Basta napukaw lang sa tawag. Yes. So, kung pa ba yan, matulog lang guro, bahala na. Anyway, happy birthday sa kay Congressman Greg Gasataya. Good morning and happy birthday, Kong Greg. Happy birthday to you. Yes. Happy birthday. Ay, ang supo ni Danago. Belated happy birthday kay Councilor Cindy Rojas. Yes. Sang kahapon niyang birthday ni Ay, Councilor. okay. Happy birthday, Councilor. Belated happy birthday kay Councilor Cindy Rojas. Yes. Sige. Happy birthday man Aksyon Boy kay Karen Ambagan dira sa NHA Pahanokoy from Family Verde Blanco. Yes. Happy birthday to you. Karen Ambagan, happy birthday. Yes. Kilala mo na eh. Familiar lang. Karen. Ang kilala ko mga pamilya Verde Blanco. Yes. Okay. Direct Action Boy sa ating siningang balita special. Dasig na nga natapos na ni Buwas lain naman natin istoryahan. Nanganita? At mo itong mga hindi dapat mo sa social media. Yes. Action Boy, ang next dira naton.
Hindi mo man kuno dapat pag ilimit ang self mo sa Facebook lang. Dapat may ara man kuno ipapresin nyo, explore na kamo subong sang ginaligad to gina-download, gina-download. Ito na ko to, may Instagram na ko. may TikTok, May TikTok. may Twitter. Wala ko Twitter kay lingkod sakto na lang hindi na ko. Hindi ka naka-manage Nasa imo in-explicahan ako ni Yada Miles. Mm-mm. Yan mo hasta sa hindi kayo. Hindi ka hindi ka chindi. Okay. Sige sa explicar, sige mo sa tumok. Pero kung ikaw, kung amo naman lang kung Saturday ka tapos Domingo, before ka ba magbangon, scan mo, tulutunan mo man kung paano na mag-work. Kaya basi karon mo matumukan ka tapos na-share mo bala. Or may matumukan ka, para sa liga, may kilala ko mo nga, may group chat kami. Yung tumok yang amon sini nga leader, yung pagway sa amon na group. Kadlaw ko siya, matamaan ko ka explore man. Ginano ganina panawag na Gin-remove. Gin-remove yan niya man. Ang leader namon pa ang in-remove. Sa kadamo sang pangalan, ang leader namon ang in-remove ya. Tapos nag-chat sa akon. Amalya na, day, ibalik na. Bukay balak. Natingala ito ng leader naman. Doon pila ka minutos. Doon wala ni nabaton. Doon wala ko di may nabaton niya. Kaya na dapat tunan mo. Remove from the group. Oo. Pero for example lang Boy Duran remove President Duterte. Remove yun si President Duterte. Group chat yung stasyon na Boy Duran remove station SM. Ay, ako. Wala, gin-remove yung station manager. Anong problema? Yan iman. Dapat tunan mag-action boy kung how it works. Kaga muna dapat. Ang next action boy, hindi kagi ko dapat magbakal sa mga followers. Bakal? May iba naman like i-apply tani sa aton nga page. Mayara tayo mga natural followers. Yung mga mayara, iba nga, syempre, mayara kung mga kilala nga, like for example, sa vlog, binila, mambal sila nga, ma-hire na sila, isa ka tao, tapos mambal na sila nga, ikaw na bala, sa iba na, yung Gcash, talang ka mo itong 2020, follow yung page ko, dito kalaw, ay, baka napilitan sila nga mag-follow sa page mo. May magalin na, yes, mayara na action boy. Gala. Kaya di, syempre, sooner or later, may monetary, na sila mo, man lang kung magpagwa ka kapital man nga, 3 folds man ang balik sa imo. Sa iban, may risk gid na, nga magbakal sa mga followers, sa mga subscribe, kaya para mangin binungahon ang ila sining mga do business gapon makapital ka kay parang revenue sooner or later ti imo tanan. Correct. Yes, amo action boy. Pero it's no gid dapat tani. Kay kung gusto mo yang mabalaan gid kun true and honest, incredible kagid bala. Hindi mo na kinahanglan. Kagang imo ginapabot sila nga imo nga page o gina-post mo da na namian sila Yes, hindi ka tungod nga gin viral. Bakal mo, do para ano matiyag mo na eleksyon. Bakal boto. Pero ang sa bakal boto wala gid ko nagapati. Paano mo nabalaan? Bisan tagaan niya kada. Mabalaan niya wala mo da siya ginbota. Sinayasa ko na, pero may harag dyan nga ka-influence kayo di. Ka-influence kayo nga kung may harag na katagaan ka, daw kung sali mo daw. Ito ka namin. Ang natagaan mo nung isa may konsensyam na mo. Amo na. Daw, man tato siya. Kaya nakabaton tato ti. Okay. So, daw ay ka man. Usually, ang mga Pinoy why man pakialam kung sino nga pungko mo? Gani, sa ulihin na to, sige nila kabasol. Sa ulihin na sila mabasol kung magpalpak na. Pero wala sila pakialam kung sinong pungko, ilan niya. Why man to sa sapiak, why man sa sapiak niya, sino nang gatag siya. May effect ba may effect dyan. Yes, may ara gina. Ang next action boy, ang photos, wala kag videos mo bala nga, tuman kuno ka attention grabbers. Hindi ka man lang social media influencer para sa kay Ivana Alawi. Wala mo na. Hindi mo na pag ipilit ang kaugalingon mo, no? It's sa social media. Labi na gid kung kung sensitive ka pa kayo. Tapos kada comment kalaw, ay bless imo. Ay nagnano kay imo yaman. Di ka mayara nang ma-post bala kay abin na daw gusto nila ma-trending. Kung gina-post mo, imbis ma-trending, mayara ko na nakita ang isa nga hindi ko mag-comment, hindi mo mag-like, hindi mo mag-comment, doon na init ko sa gina-post siya. Yes. Ang trending na ginatawag natin, depende na sa gina-post mo. Yes, depende sa effect ng tao. Why niya sila nga daw
do different ka o ang pagka-different mo pa si kung balik awot man da. Balik-awot si Balingag iban. bala. Yes. Hindi mo na mag-like ang iban, hindi mo na mag-follow, Oo, di ba? i-bash ka pa, I-bash. i-pass the word. Kapag sabi, ano to ano to yan? Ako yan ako yung bash na kaya hindi mo ko balo mag-bash hindi ko yan. Kasi magsabtanay kami diyan, hindi ko yan. May ilinaway pa ka muna. Ang next action boy, ang so para sa aton sa Facebook page gakalipat ang iban gali ng mga Facebook page gakalipat sang target audience nila. Kabalot action boy subong minsan 5 years old may Facebook na mo, 6 years old, 7. That's why nga tinguha gani ang Facebook nga di ba nga ginalimitahan nila ang mga photos ang do mga kalaway ginatabunan na daan kiti open na ni sa tanan social media world na Ang gini. Facebook sunga stricto na sila. Oo, kahit kadamo na sa mga influence, ang iba may mga research pa dang ginapagawa nga tungod sa mga gakakita nga post sa Facebook, ginasunod sang iban, nakasunod sa mga kabataan, ang mga resulta sa mga insidente, sa mga aksidente nga wala gin expect sang ila sini nga mga himata. That's it. Basta ining social media gamito naton sa positive lang nga mga pag good vibes. Good vibes. Oo. Hindi naton paggamiton ng Facebook para nga pakalainon ang pareho naton. Correct. Areo hindi naton paggamiton ng Facebook sa panukot sa utang. Yeah. Ara namin ka panukot utang sa Facebook. Yes. Ha? Na shout out. Shout out nya ikaw nga nagkuha sa akon kayo sa imo sa paghula mo de. Nya hindi ka pa magpalapit di kang magbayad. I-kuan tagid ka sa Facebook. Pangalanan tagid ka. Yes. Sa Facebook ha. Pating mga ilinaway sila pamilya. Mga ang babae to nga si to pangalanan si karon hindi ka magpuli di sakon. Na. Muna na no. Ako yan hindi na dapat imiton sa Facebook ko yes. no. Sige Good vibes lang tayo mga ka-aksyon. Duga-duga mo Tagalog naman din. So, inyong mamatiyan natin mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Happy weekend, boss naman. Sugod ang weekend, ha? Yes! So, ang inyo diri nga news team. Aksyon, Eden, Aboso. Nag-aksyon, Boy Duran. Mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.